Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Balita, Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita, Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, Setyembre 17, tuig 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Mga nagabusong 3 ka bulan pa saka, pwede magkapabakuna sa Setyembre 22 kag 30. Mayor Bing, ginhingyo ang bulig sang ERC sa mataas nga sukot sa kuryente. Sa mga nagapangunang balita national, pag-require sang COVID-19 vaccination sa mga empleyado, ginadumilian. DOH nagpaandam batok sa pagtugot sang COVID-19 o kung sa COVID-19 patient nga pisikal nga magboto sa 2022 nga eleksyon. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalya sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o on rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
elementary nga evacuation center. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ. Karon sa detalye sa nga mga nagapangulang nga balita lokal, ginatugutan na nga magkapabakuna batok sa COVID-19 ang mga nagabusong 3 ka bulan pasaka. Sa Facebook page post sa Bacolod City PIO nga magasugod ang vaccination sa Setyembre 22 kag 30 halin las 10 sang aga tugtubla una sang hapon sa Ayala Malls Capital Central. Ang pagbakuna sa mga nagabusong ang may koordinasyon sa Philippine Obstetrics and Gynecology Society sa Negros Occidental Chapter. Sa dugang nga balita lokal, ginahingyo sa karon ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang bulig sang Energy Regulatory Commission kon ERC para usisaon ang pagtaas sang ang pagtaas sa ginabayaran nga kuryente sa mga lugar nga sakop sang Central Negros Electric Cooperative kon Seneco. Nagapangayuman sa bulig ang alkalde sa kay ERC Chairperson Agnes Devanadera, may kang tanan sa naguba nga porsyon sang submarine cable sang National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP
halin sang Hunyo subong nga tuig dito sa Banwa sang Amlan sa probinsya sang Negros Oriental nga nag-apekto naman sa power supply gikan sa Cebu. Pathag sang alkalde ang ginhimo sang NGCP nga pagbakal sang supply pagi sa wholesale electricity spot market agud madikawan ang lapnagon nga brownout nagresulta sa pagtaas sa presyo sang kuryente nga dugang naman nga balayran sa mga konsumidor kag ini ang nabatsyagan sa Agosto 2021 nga billing. Angod sini nagalaom si Leonardia nga mahimuan pa maagi sa nga ERC ang pagpanubo sang power rates agud makaginhawa man ang mga konsumidor nga nagapangatubang pa sa kabudlay nga nadulot sang COVID-19 pandemic. Ginatingwaan sa karon sang Department of Health Region 6 nga maaktuhan ang request sang lokal nga pangunuhan sa Bacolod angot sa kinahanglanon nga mga medical workers bangod sa nagapadayon nga pag-away batok sa COVID-19. Suno kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, base sa pinaka-latest nga komunikasyon nga ilan nabaton sa DOH, ginaproseso na sa karon ang kontrata sang aplikante nga mga nurses apang wala pa sila sang ideya kung pila ang mga alokasyon sang syudad sa palaabuton. Dugang paniang magluwas sa mga nurses mayara man sa iban pa nga sa isang medical workers nga nag-a-apply sa mga departamento. Nangin problema lamang sang DOH suno pa kay ang kawadun man sang aplikante nga mga doktor nga among ginakabig may pinakadako nga papel para sa kampanya sang gobyerno batok sa nagapadayon nga pandemya. Nga pasalamat sa DOH action art kay sige man ila augmentation sa aton sa mga kinanglanon naton nga additional nurses, even doctors, nurses, encoders, vaccinators, nagadugang man sila, nagabulig man sila augment sa aton. Ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang. Liwat nga ginapanawagan ni punong barangay Ricky Mijares sang barangay Banago ang kooperasyon sang iya pumuluyo angot sa nagapadayon nga vaccination activity kontra sa COVID-19. Suno kay Mijares, ang damlag lamang na record nga duha ka death case sa iya barangay, ang isa ka klarong ebidensya kung ano ka-importante ang pagpabakuna kag kung paano ini makabulig sa publiko agud makadikaw sa makatalagang nga epekto sang virus. Dugang pa ni Mijares, pisar sa natabo nga pagtaliwan sa mag-utod nga residente sang iya barangay. Dako man ang pagpasalamat sini bangod nagapabilin nga stable ang kondisyon sang anong pa ka mga miyembro sang among nga pamilya nga nagpositibo man sa among nga virus. Quarantine na sa ila na balay. Ang iban nga nabilin nga family members nila, stable lang ang status nila. Oo, amo lang itong duwa na tamban, napatay. Kay August, that was August 25 na tabo aksyonan. Isubungan nito tapos sa quarantine eh. Ang kabahin sa pagpahayag ni punong barangay Ricky Mijares sang barangay Banago. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Sa pagbago-bago sang klima, hindi madikawan sa tao nga mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak
Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Kakaroon sa detanas ang atong mga nagapanguna nga balita national, gin-insistar sa Department of Health nga ginadumili ang pag-require sa mga empleyado nga magpabakuna batok sa COVID-19. Ini ang sabat ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sang mapamangkot kung ano ang reaksyon sa DOH sa mando sa syudad sang Davao nga kinahanglan bakunado ang tanan nila nga empleyado sa gobyerno batok sa COVID-19. Suno kay Vergere, nasaad sa layi nga hindi mandatory ang pagbabakuna. Dugang pa ni Vergere, hindi obligado ang isa ka empleyado nga magpabakuna para lamang nga makasulod sa trabaho. Samtang liwat gin pangabay ni Vergere ang publiko nga magpabakuna batok sa COVID-19 bilang proteksyon sa kaugalingon. Nagpaandam ang Department of Health batok sa pagtugot sa COVID-19 patient nga physical nga magboto sa 2022 nga eleksyon. Sa online briefing, ginapilar ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa Commission on Elections nga magpangita sa iba niya pamaagi pareho sang digital voting para sa COVID-19 patient. Nagligid nga si Manas ang ginanunsyo ni Comelec Chairperson Sheriff Abbas nga magapahamtang sang isolation area nga mahiutangan sang balota sa mga magaboto nga COVID-19 na patient. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Antes man, diri kita anay sa aton nga pasada pa premyo panalo. Pasada pa premyo panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radio Bacolod. Pasada pa premyo panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada pa premyo panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Okay, para sa aton nga tagdaog sa subungyang gabi sa pasada pa premyo panalo, ini ang ginsya kag verify mismo sang DTI representative nga si Kenneth Villarosa. Ang aton tagdaog sa subungyang gabi, isa ka jeepney driver, 47 anyos, kag pumuluyo ini sang barangay Mandalagan, Bacolod City. Ang tagdaog naton subong, congratulations sa kay Romel Balawbaw. Sa liwat, Romel Balawbaw, 47 anyos, isa ka jeepney driver sang barangay Mandalagan, Bacolod City. Pasada pa premyo panalo 2021. Anong para mo? 1, 2, 3, 4.
Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada, papremyo, panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada, papremyo, panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Sa balita, sa aksyon! Kaginyugin pamatian na kabugusan nga detalye sa nga mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, sa ato mga ka-aksyon, 99 dias na lang antes ang adlaw sang Paskwa. Kag 106 dias naman antes magtakop ang 2021 o kung mag-asog-alaw kita sa 2022. Sa gihapon ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!